Lima ka mga vaccination center sa Iloilo City ang ginbuksan subong adlaw. Lima ka mga vaccination center ang ginbuksan sa Iloilo City subong adlaw. Nagdugang amo ang University of the Philippines Visayas City Campus. Kalakip sa mga vax site amo ang University of San Agustin Gym, Ateneo de Iloilo Gym, Central Philippine University Gym kag Iloilo Convention Center. Gindugangan ang vax site bangod ini ang unang adlaw nga gamiton sa first dose ang katunga sang 50,000 doses nga Sinovac vaccine nga ginpadala sang National Government sang nakaligad nga semana. Ginapadamo taning vaccination sites ta para hindi magdamo sa isa ka lugar. May gina-offer man to sa SM City, ilang taon to liwat nila kung pila ang makaya naton. Why na kita ga tanaw nga gusto ta padamo-damo gid. Importante nga malapta mapos para sa aton pumluyo magpabakuna. Kaya sang aga, may kapin 2,931 ang nabakunahan sa lima ka mga vaccination site gamit ang Sinovac. Kimpahayag sang alkalde, medyo mahinay ang vaccination subong adlaw bangod sang malain nga tiyempo. Gani sa mga nagapadulong sa vaccination center, kag nagaulan, may mensahe ang alkalde. Ang ako niya, pangayo kita ni madala ka mo sang inyo payong, inyo raincoat, para nga hindi ka mo babasa kag base magmasakit pa ka mo. Kapin 6,500 ang target nga mabakunahan subong adlaw. Magluwas sa mga vaccination center, padayon man ang pagbakuna sa St. Paul University Iloilo kag West Visayas State University Medical Center gamit ang Pfizer. Kay nasang aga, may 68 na ang nabakunahan. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga indoor play materials gikan sa Kidzuna Festivok Branch ang gintugyan sa City Social Welfare and Development Office. Inaay gapahamtang sa mapilian ng mga barangay sa siyudad sang Iloilo. Playmat, toddler slide kag benches. Iniyang pila lang sa mga indoor play materials sang Kidzuna Festive Walk Branch nga gintugyan sa City Social Welfare and Development Office matapos magserado ang nasambit nga play area bangod sa dako nga halit nga gintugas ang pandemya. Ginpakamaayos ang kumpanya nga itugyan na lang ang ini nga mga play materials sa CSWDO bangod madugay na nila nga nangin benepisyaryo ang mga kabataan sa idalumsang nasambit nga ahensya. Since 2018 to 2019, silang naging party dyan sa Kidzuna Life. So every time kay ara kami nga ng ano tawag sina ng program which is nga under kay Sir naman Masaru, 1 hour free play ticket. So tanan ng mga bata, 2018 naka-avail na sila 4,000 gid kabilo nga bata under CSWOD kag other school man nga naka-play nga 1 hour nga free sa ano sa store. At the same time, sa 2019 muna siyang pinakadamo gid which is 7,000 ka mga kids ang Iloilo. Ginkalipay naman sang CSWDO nga sila ang napilian sang Kidzuna nga paghahatagan sa mga indoor play materials. Suno kay Elizabeth Hechanova, focal person sang Iloilo City Council for the Protection of Children kag CSWDO Children and Youth Program, dako ang mabulig sang sini nga mga play materials. Ilabi pa nga nagaplano ang mga ini nga magpahamtang sang safe play area sa tagsaka distrito sa siyudad sang Iloilo. Very timely because sa subong we try to put up sa per district bala sang safe play area for children during disasters and calamities. So happy gid no kita nga privilege kita sa Iloilo City nga kita ang ginpili sini. So every barangay, congratulations kung sino ni ang mapilian no kag matagaan kag sa remaining mga barangays pagid sang 180 amat-amaton ta lang. Nakita man ni Hechanova ang importansya sang gintugyan nga mga indoor play materials ilabi na para sa mga kabataan sa tiunsang emerhensya o kon kalamidad. Ang ini nga mga indoor materials importante ni sa during disaster because part ni siya sang atong psychosocial intervention sa kabataan nga ang trauma bala malesen sang calamities nga na-experience siya o kung disaster na experience nila. Tunga naman ang nabatsyagan ni Mayor Jerry Trenya sa siningalihok sang Kidzuna Festive Walk Branch. Ginkasubo sini nga madamo nga mga empleyado sa nasambit nga branch ang nadulaan sang trabaho. Apang ginkalipay naman sang alkalde nga mabaton ang ila donasyon bangod madamo naman nga mga kabataan ang mapasadya sang sini nga mga indoor play materials. It's also sad, at the same time, a very happy experience for me. Sad because the pandemic has forced them to close down, no? Meaning to say, pila ka trabaho ang nadula, ang economic activity na untat, no?
happy because ang aton kabataan maka-experience man sang ini nga mga bagay sa ilang mga daycare centers, no. Nagalaw mga alkalde nga sa amat-amat nga pagbukas sa mga business establishments kag nagapadayon nga vaccine rollout, amat-amat man nga manumbalik ang pagsaka sang ekonomiya kagagud mapanubo ang unemployment rate sa siyudad sang Iloilo. Ginpayag man sang alkalde nga ini ang nakapaschedule na sa University of Asia and the Pacific para sa igapatigayon nga economic briefing kaupod ang nagkalain-lain nga grupo sang business sector sa Iloilo City. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga pusil, salakyan, kag iban pa nga mga kagamitan ang gintugyan ni Mayor Jerry Trenya sa ICPO sa presensya mismo ni DILG Undersecretary Epemaco Densing III. Gintambungan ni Department of Interior and Local Government Undersecretary Epemaco Densing III ang formal nga pagtugyan sang Iloilo City Government sa mga kagamitan para sa Iloilo City Police Office. Ang mga gamit ang ginalakipan sang 25 ka mga Rouser motorcycles kag 20 ka mga big bikes. Ini ang suporta sang lokal nga panguluhan agud mapasangkad sang mga pulis ang ila kampanya batok kriminalidad. Magamit man ini sa pagpatuman sa mga minimum health protocol sa syudad. Dako ang pagpasalamat sang pamunuan sang Philippine National Police sa mga kagamitan nga ila na baton. Taos puso po kami nagpapasalamat sa lahat ng tulong niyo, sir. If you can only read my mind and you can see through my heart, actually, sir, it's regret. Dahil hindi tayo nagsama ng matagal. I was the city director when the mayor was here, and unprecedented po itong pagtulong niya. Overwhelming para sa kapulisan. Grabe. Kaya, sir, regret lang na hindi tayo nagsama ng matagal. But I'm so happy. In behalf of our PNP, dahil sa tulong ng ating city government, tatlong dublin yung silbisuhan ang city. That's an order, sir, coming from our regional director. Saludo naman si DILG Undersecretary Epemaco Densing III sa mga pulis sa syudad. Bangod magluwas sa pagmentinas ang kalinong kagkatawhay sa syudad, sila ang nagabulig man sa vaccination program sang city government. Nahibaluan pila ka mga nurse kag doktor ang ginpadala sang Police Regional Office 6 agud magbulig sa mga vaccination sites. Pangabay ni Densing sa mga pulis, gamiton ang mga kagamitan sa insakto. This is one way of your local government telling all of us that they are supportive of our efforts to ensure security and the peace and order of our city here in Iloilo. And more importantly, it is a way of giving salute to all of you in the Philippine National Police, that we are one in this fight against COVID-19, that we are one in the fight of against criminality, that we are one in the fight against corruption, and one against the fight against illegal drugs. This is the message of our president consistently for the past five years, and we have been successful of these efforts to improve the security and peace and order of our country. And I ask everybody present this afternoon to please give a big warm of applause to our Philippine National Police. Para naman sa alkalde, dapat lang abuligan ang mga pulis sa ilang mga kakulangan sa gamit. Ipakita naton nga ang Iloilo City has been supporting the PNP. I think ang PNP is one of the agencies of government nga dapat buligan tagid. Sa ila equipment, kag ila mga salakyan. We want to make sure that there is mobility. We want to make sure that there is visibility. Kahit ang crime rate naton, hindi magsaka kung makitaan perme ang aton kapulisan sa dalan. Ang mga motor to nga ginatagta sa ila, nag-request na ko sa region nga ang Highway Patrol Group amo ang ma-train sa aton nga mga kapulisan. Pero kita nyo naman ang mountain bikes, ginausar na nila sa patrolya sa aton esplanade kag mga plaza. Ang ambalga ni Colonel Martin Defensor, nga former CD diri sa syudad, kanugon ko no nga wala siya naka-CD sang tiyempo ko, kay nakita ya ang suporta nga ginatag naton. The same time, ang order ya nga i-double pagid sa mga kapulisanta ang ila efforts para magpa-siguro nga malinong kang matawahay ang aton syudad. Subong at tuig, may tatlo man ka mga SWAT van, duha ka K-9 puppies,
8 ka mga pick-up, kag isa ka gatos ka pusil, kag mga bala ang nauna na nga gintugyan sang city government sa ICPO. Dugang ang mga pusil ang igatugyan pa sa mga pulis sa syudad. Ginpatukod naman subong ang indoor firing range para sa ICPO kag Special Weapons and Tactics Team. Yara man ang Iloilo City Action and Response Building kag dugang ang mga police stations agod proteksyon na ng syudad sang Iloilo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.